Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Alexandria II for men and women. Iyan ni siya ni Zerjov. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag taritan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag parfum ni siya, butang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit, kag makahoy nga dumay pagkapulbos. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para sa is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have palisander rosewood, lavender, cinnamon, kag apple. Ang palisander rosewood, mahumo kag matamis kag makahoy nga nota. Ang lavender naman, presko kag tinlo nga nota. Ang cinnamon, matamis kag mainit nga may pagkapulbos kag makahang nga nota. Kag ang mansanas ay matamis nga prutas. Kag for the mid, we have rose, cedar, kag lily of the valley. Ang rosas, matamis nga bulak. Ang cedar, mahamot nga kahoy. Kag lily of the valley, berde kag puti nga bulak nga dumi pagkahabon kung simutan. Kag for the base, we have agarwood, sandalwood, amber, vanilla, kag musk. Ang agarwood, pampadalom. Sandalwood, oriental nga kahoy. Amber nga pampainit. Vanilla nga komportable nga nota. Kag musk nga gadakop sing hamot para di magtudo-tudo lapta. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section sa susunod naman. Bye-bye!